Pinapangayuan ni Police Regional Office Ex-Director Brigadier General Randolph Tuanyo sang paatag ang pulis nga nakitaan sa video kasunod sang kinagamo nga nagluntad anay sa Sikugon Island sa Carles sang Hunyo 25. Madumduman nga makitaan sa video ang isa ka pulis nga naka-tsinelas lang kag wala nakasuksok sang maayos ang iyang uniforme sang nagresponde matapos nga nagpinarakluthang ang tagya sang duta nga si si Dave Porras kaupod si Dave Sarosa kaupod ang iban pa nga mga individual. Ang ginatumod nga pulis naman nalakip sa 3 ka personnel sang 2nd Iloilo Mobile Force Company nga na-assign sa Sikugon sa diin ang tawag sa ila mo ang Stay Behind Force agod mapabilin ang safety sang lugar kag malikawan ang pagluntad sang kaangay nga insidente nga pagsulod sa mga armado nga mga persona. Suno kay Tuanyo, wala sang pag-aatubangon nga liability ang pulis bangod ginhimo sini ang iya trabaho sang husto nga mo ang gilayon nga pag-akto kag pagresponde sa nasambit nga insidente apang kinahanglan lang sini nga maghatag sang patag bangod sa wala pagsunod sa husto nga pagsuksok sang uniforme. Samtang sa piyak nga bahin ginpahayag man sang direktor nga na-file na ang 6 ka kaso batok kay Sarosa kag sa 4 sini nga kaupdanan. Suno kay Tuanyo paagi sa inquest proceedings na file ang mga kaso nga amo ang illegal detention and robbery, robbery with violence, carnapping, illegal detention, illegal discharge of firearms kag attempted arson. 3 ka short firearms ang na-recover kay Sarosa, samtang padayon nga ginapangita sang kapulisan ang sukbit sini nga long firearm nga makit-an man sa video. Nahibaluan nga wala pa na-renew ang lisensya sa mga pusil ni Sarosa. Nagpabutyag man si Tuanyo sang pagkilala sa madinalagon nga operasyon sang kapulisan kung sa diin nadakop si Sarosa kag ang 4 pa sini ka mga bodyguard. Nakahunong sila karon sa Carles Municipal Police Station kag amo man ang iyang kaupdanan. Ginpahayag man ni Tuanyo nga nagapabilin sa gihapon nga mayara sang police personnel sa lugar agod mapasiguro ang seguridad sa mga residente. Po, pinarangalan natin yung ating mga kapulisan na nag-ooperate po doon. Alam po ninyo, from mainland to island, 1 hour po yung operations. Nung nang mangyari po yung insidente, gabi na po nangyari. So, anong nangyari nga po yan, talagang nagsumikap yung ating pong mga PNP personnel dyan na matapos peacefully. Yun po ang hiniling natin sa kanila kung kaya natin peacefully na ma-resolve yung insidente. Nabatian si Police Regional Office 6 Acting Director Police Brigadier General Randolph Tuanyo.